entertainment, aksyon, balita, evening edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 4, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. 39 ka mga LGU sa Western Visayas nakatapos na sa pagpanagtag sang SAP Fund. Ito kahimata sa nagtaliwan nga COVID-19 positive, nagnegatibo na sa COVID-19. Sa balita national, 12 ka Senate employees nagpositibo sa COVID-19 rapid test. National IATF ginrekomendar nga dugangan sang 5 ka milyon ang pamilya nga maka-avail sang ayuda sang gobyerno. Kag sa atong balita international, bakuna kontra COVID-19 available na sa US sa kadapusan sang tuig sudo kay US President Trump. Sa sports balita, Brooklyn Nets General Manager Sean Marks hindi ipagpangunahan ang pagbalik ni Kevin Durant sa hampang. Kag sa atong balita entertainment, sa iyang kadlawan, national artist Ryan Cayabyab nag-release ng bagong kanta para sa Pilipinas sa panahon subong sang pandemic. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga,
mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Una sa aksyon! Lasay sa 8 Action Radio Philippine Standard Time, kagkaroon sa litalinasang mga balita lokal. 39 na ka mga local government units sa LGU sa Western Visayas ang nakakompleto sa Social Amelioration Program o KONSAPA payout distribution. Inangin presentar kadatos ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Regional Director Evelyn Macapobre as of 12 noon subong daw. Sunod kay Macapobre, 664,362 naman ka mga SAP beneficiaries ang natagan sang tig 6,000 pesos. Samtang masobra naman sa 3.9 billion pesos ang total paid amount. Liwat naging panawagan ni Macapobre sa mga LGUs nga tapuso na ang pagpanagtag subong adlaw. Agod mapreparahan naman ang masunod nga tikang paghimuon. Ilabi nang ginaduso nga second tranche sang distribution sa dalom sa gihapon sang Bayanihan Act. We would like to inform everyone that as of 12 noon today, May 4, there are already 39 LGUs in Western Visayas that has completed the distribution of the 6,000 emergency subsidy through the Social Amelioration Program. Nabatian si DSWD Regional Director Evelyn Macapobre. Nagtukod sa grievance team ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Western Visayas agud matutukan ang pag-imbestigar sa mga ginaligar anomalya sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program o KONSAP sang gobyerno para sa mga pigado nga pamilya nga naapektuhan sang COVID-19. Sunod kay DSWD Regional Director Evelyn Macapobre, 4,066 ka mga reklamo ang ginparabot sa hotline kag email address sa regional office sa diin 3,507 sa mga ini ang natigayon na nga marisolbar. Dugang pa ni Macapobre, hindi nga team ang magabaton man sang suwestyon sang publiko agud nga mapadali ang proseso sa plano angod sa ikaduhang SAP distribution. We would like to inform everyone that as of 12 noon today, May 4, there are already Sa dugang pa nga balita lokal, nagnegatibo sa COVID-19 infection ng 7 ka mga himata sa nagtaliwan nga COVID-19 positive sa mga syudad sang Bacolod. Ang napatayang isa ka 69 anyos nga lalaki nga residente sang Purok Sabes, Barangay Villamonte, Bacolod City. Ginpahayag ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force, sa siyam ka mga may exposure sa nagtaliwan nga COVID-19 positive, 7 ang nagnegatibo sa RT-PCR test samtang may 2 pa nga pending. Ginpahayag ni Tan, wala pa nakabot ang resulta sang RT-PCR test sang 28 ka mga returning OFWs nga karon naka-facility quarantined sa isa accommodation establishment sa Barangay 7, Hagmayo 2 sang ila na padalang swab specimen sa Iloilo. Sa kabugusan, 523 ka mga specimen na napadala sa laboratorio, 387 diri ang nagnegatibo sa virus, siyam ang nagpositibo, samtang may 126 pa ang nagapabilin nga pending. Nakumpiskar sang Task Force Butagoy ang 200 kilos nga hot meat matapos nga na-intercept sa ang isa ka tricycle sa bago sumag border takna alas 5:45 kahapon nga adlaw. Ginkilala ang nadakpan kay John Rosaot, 29 anyos, kay residente ni Sampuro Kabukiran 2, Barangay Singkang Airport sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Martin Pinaga, ang pamuno sang Task Force, ang hot meat ay nagikan sa Banwa sa Valladolid ag nabutang sa drum. Ginbiyahe sa kay sa tricycle ni Rosaot nga plano kung tani nga ipasulod sa Bacolod kay ibaligya sa Libertad Market. Ginbatag ni Pinaga, magkabig nga hot meat ang nakumpiskar nga baboy bangod wala ini sa meat inspection certificate ko na wala ginihaw sa slaughterhouse. Suro kay Pinaga, si Rosaot ang hinatagan sa warning, wala na pasakaan sang kaso samtang gindubong sa slaughterhouse sa Barangay Hadumanan ang nakumpiskar nga hot meat. Ini ang unang ation nga may nakumpiskar nga hot meat ang task force, umpisa nga ginpatuman ang enhanced community quarantine sa Bacolod.
kaagi sa checkpoint sa sumag and then ginharangan bali naga sakay sa tricycle ang apan sa aton nga pag-investigate sa driver na nagdala bali halin siya sa Valladolid tapos Ang gawain sa pagpahayag sa pamuno sa Task Force, Martin Pinaga. Samtang magapadala naman sa komunikasyon ng DILG diri sa mga syudad sa Bacolod sa mga ginareklamo sa Barangay Felisa para formal nga magsabat sa aligasyon nga pagbuhin sang 4,000 sa 6,000 nga ayuda sa pulo ka mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program. Una nga nagreklamo ang pulo ka mga residente sang Pulok Pahaw, Barangay Felisa matapos ginaligara ginbuhinan sang tiga 4,000 pesos ang ilang SAP fund o kung may kabugusan nga 40,000 pesos. Lakip sa ginareklamo sa mga residente among ila Barangay Secretary kag Pulok Presidenta. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Bacolod DILG Director Joy Marideth Madayaga, subo nga simana ilay padala ang komunikasyon sa mga ginareklamo para makasabat sa sulod sang 15 diyas. Pero suno kay Madayag, base siya nga pag-istorya sa ginareklamo nga si Barangay Secretary Stephen Halanduon, wala sang kamatuoran ang alegasyon sa matag reklamo. Suno kay Madayag, nakahibalo na ang mga barangay officials nga ginadilian ang pagbuhin sang ayuda sa mga benepisyaryo. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF, nga hindi ideal ang setup sa Regional Evacuation Center sa Barangay Vista Alegre diri sa syudad sa Bacolod para himuon nga quarantine center. Suno kay Tandam, laglang ilagin padulungan na pasilidad kag in-inspect ang ila nakitaan nga hindi ini-ideal nga himuon nga isolation center. Una nga gipahayag ni Congressman Greg Sataya nga kung mahimo i-re-evaluate sa DOH ang pasilidad kung sarang ini nga mahimong ang quarantine center. Suno kay Tan, mas maayo pa ang mga classroom bagon may kaugalingon nga banyo kung ikumparar sa long hall sang evacuation center kag gara pa sagwa sang comfort room. Pero suno sa Kaitan, ang evacuation center ang pwede mangin last option sa tion nga wala na sang may makita nga lugar ang syudad nga himuon nga isolation center. Sa nabaluan, padayon ang pag-prepare sang syudad sa mga public school para himuon nga quarantine center sa mga returning residents kag returning OFWs. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500 o galiang pag-inom sang DTX 500 bago ng DTX 500 ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties sa Charantin nga nagapanubo sang glucose vicin nga nagakontrol sa imong blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sa
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Una sa aksyon! Lasay sa Desin Wave Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nag-positibo ang 12 ka mga empleyado sa Senado sa rapid test naging patigayon para sa COVID-19 antes nag-resume ang sesyon subong adlaw Lunes. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III ang mga nagpositibo ang ginabugusan sang duha ka mga staff members ang senador, isa ka waiter kagang nabilin ang halin sa Office of the Sergeant at Arms. Sulo kay Soto, gindala ang mga empleyado sa hospital para sa patigayunon nga swab test agagud mapaidalom sa quarantine. Mayara sang kinentos ka mga empleyado ang nagpaidalom sa rapid testing pila ka oras antes ang pagbalik sang sesyon sang Senado las 3 kaina sang hapon. Nagrekomendar ang National IATF kay Presidente Rodrigo Duterte nga dugangan sang 5 milyones o kun 5 ka milyon ka mga pamilya ang matahagan sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o kun SAP. Ini ang dugang sa 18 ka milyon ka mga low-income families nga una nalakip sa programa. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nakalabuot kay Duterte ang mga reklamo nga may mga pamilya nga dapat man mahatagan rason nga nagrekomendar sila sang dugang nga 5 million ka mga pamilya para sa SAP. Pero sunod kay Roque, ang programa ang mag-cover lamang sa mga residente nga ang lugar ang ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine, lagip na ang NCR, Region 3, Region 4A kag iban pa. Ginpatag ni Roque, wala pa sang desisyon ng gobyerno kung ang SAP ang iga-extend man sa mga lugar nga yara na paidalom sa General Community Quarantine. Samtang ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga temprano pa para maghatag sang konklusyon kung anong matabo sa Metro Manila pagkatapos sa Mayo 15 nga Enhanced Community Quarantine. Suno kay Roque, ini ang spekulasyon pa lamang kagyara pa lamang sa karon sa ika-4 nga daw sang ECQ extension. Ini ang ginpalayag kung ginpagawa ng statement ni Roque matapos ang palayagman ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya ang Metro Manila ang posible pwede nang halugan ang mga restriction sa idalom sang General Community Quarantine base man sa available nga data. Magluwas sa Metro Manila may pulo kay pa nga mga areas ang ginpaidalom man sa ECQ. Samtang wala pa na aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang National IATF nga palawigon man ang ECQ sa may Zamboanga City kag Albay. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine Health Insurance Corporation nga hindi na pag-require ang mga overseas Filipino worker nga magbayad sa premiums. So, kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginasaad sa direktiba sa Presidente nga ang mga OFW ang magbayad paagi sa voluntary basis. Dugang pa ni Roque nga ang PhilHealth premium hindi na requirement para sa mga OFW agud magakuha sang employment certificate. Una diri nag-issue sang memorandum circular ang PhilHealth
nga ginapasakaan sang 3% umpisa sa bunga tuig ang bayaran sa premium sa mga OFW nga ang bulanan nga sweldo ang yara sa 10,000 pesos tubtob 60,000 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mga balita nasyonal, ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold. Kahibalo-bala ka mga ka-aksyon, pinaka-importante, halungan gid nato na gato ni kayong lawas. Agud man ikawan ng mga sakit, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold. Mas gin panami, kag mas gin pa epektibo. Bangod mayara ini sa extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic, kag spirulina. Ang Santon Plus Gold, epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mawakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sa... Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero Una sa aksyon. Lasay sa 26 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa detalye sa aton balita, international kumpiyansa si US President Donald Trump nga sa katapusan sang tuig mayara na sila sang bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Trump, doble ang ginahimo nga trabaho sa pagdevelop sa bakuna amo nga mahimo antes matapos ang tuig magamit na ini. Isa ang kompanya nga Johnson & Johnson nga kabulig sang Department of Health and Human Service sang Amerika para sa paghimo sang bakuna. Samtang ang mga researchers naman nagikan sa Oxford University ang nagpahayag nga mahimo sa Setyembre ma-distribute na ang vaccine. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa sports, balita ginpahayag ni Brooklyn Nets General Manager Sean Marks nga ininiya pagpangunahan ng lumang nga desisyon sa pagbalik ni Kevin Durant sa pag-resume sa NBA season. Ang hampang nagapabilin pa nga suspendido humalin Marso 11 bago sa COVID-19 pandemic. Hagining naghatag naman sang panahon kay Durant sang malapit 2 ka bulan sa iyang recovery matapos ma-injury. Ngayon nakuha sa itong bulan sang Hunyo nga hampang. Suno kay Marks, ginatugyan na nila kay Durant ang desisyon bangod ining nakahibalo kung ano ang kondisyon sang iya nga lawas sa Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, kadungan sa iya kaadlawan, gin-release ang national artist for music nga si Ryan Cayabyab ang bago siningay kanta para sa Pilipinas subong nga COVID-19 pandemic. Ang kanta may titulo nga Kapit Lahat. Ini ang regalo ni Cayabyab para sa punsod sa padayon nga pagtinguha agud nga matap na ang COVID-19. Ang original composition nga ginkanta sa mga Ryan Cayabyab singers ang una nga gin-upload sa YouTube kahapon o kun isa ka adlaw antes sa iya kaadlawan subong nga adlaw o kun subong nga Mayo 4. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 4 tuig 2020. Ginagrita na Action sang happy birthday si Ayesha Luis Yatko sang Barangay 18. Happy birthday. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,